Mga Iloyda, ginikanan ginapanawagan, mga nakapabakuna kabataan batok sa measles, rubella kag polio sa Oton, Iloilo, Bao, gamay pa lang LGU, naghihimo na sa mga nagkalain-lain nga tikang. Yaring balita gitutukan ni Thessalonia Ordales. Sa pihak sang masangkad nga kampanya sa pagpabakuna batok sa measles, rubella kag polio, aminado ang Oton Local Government Unit nga magamay sa gihapon ang numero sa mga bata nga nagaedad 5 ka tuig panubo nga nabakunahan. 1,045 ka kabataan pa lang o kon 14.5% ang target ni 7,438 ang nakapabakuna sa Banwa sang Oton Santo sa May 9, 2023 nga datos ang Iloilo Provincial Health Office. May tubtub pa katapusan sang Mayo na lang para malabot ang ini nga target. Ginalantaw nga kabangdanan sa manubong nga turnout among kalayoon mismo sang kabaranggayan halin sa Banwa. Hindi ta malikawan nga ang mga ginikanan nga hindi magwa tungod nga tamaan ka init, no? Kag ibutang ta pa yung iban, even though nga this is tawag naton nga routine na nga iban, this is also for increase sa ilang resistensya. Gani nagpadala na ang LGU sang dugang nga medical team nga maupod sa BHW sa pagpangbakuna. Diri sa Barangay Health Center sang Santa Rita naabdan sang GMA Regional TV News Team ang pinaka mga nanay nga nagapabakuna sang ilang mga bata. As a mother, tama gid ka importante nga dapat makomply nato ng mga vaccine sa aton nga baby kay para gina siya sa kayong lawas nila. Pertigid kaya importante kay para bala malayo sa sakit bala mga virus bala. Si Janeline nga halin pa sa pinakapunta nga barangay sang Oton nga turog-turog, nagbiyahe gid pa kadto sa Santa Rita agud makapabakuna sang 9 ka bulan nga anak. Para man sa mayad nga lawas nanda, hindi sa damo masakit. May next schedule ka pa or okay na siya? May ara pa sa 17. Sa bilog nga Iloilo Province, 24.7% pa lang o kung 38,899 sa kabugusan nga 161,566 ka mga bata ang nabakunahan. Thessalonia Ordales para sa GMA Regional TV Early Edition.